8:30 takna sa nga gabi sa pagtulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuhan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa mga pungsod, pinakamadalagkuhan nga mga balita sa Batag, Sinampang, kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa liga pa Bombo Correspondence sa Bombo Volunteer sa maghatag man sa pinakamadalagkuhan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabasan sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan na pagtamiyo naton sa aton sa nga makuturan mga tag Parmatita Road. Mga pinanggatang nga manigrense kag mabakulod noon nga dito sa Losang Pungsod. Nga nagkanantaw na karon sa aton sa Facebook, sa YouTube, kag nagapamati sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang-Sabadong edisyon sang Zona Libre. Kada asig lang sa ato sa ringa tiyempo, no? Sa daw kasanola nag-Lunes. Di subong Sabado pagkabuas Domingo naman, no? Weekend na kita iya makabaran. Kaya kada inunop danay, no? Kada asig lang sang tiyempo kag syempre no? So mga mas uminos mga kuha na lang ng 80 kadlaw ang nabilin. No, kag eleksyon na iya makabaran rin sa aton sa babaeng sang Pungsod, Pilipinas. Kay liwat kita nga maga-iliher iya makabaran. So ini ang presidential election. Magapili kita sang bag-o nga presidente, bag-o nga vice-presidente, bag-o nga mga senador. Ang 12 ka mga senador diri makabaran, no? Second set sang 12 ka mga senador iya makapili naman kita sang mga kongresista naton sa tagsa ka mga distrito, gobernador, vice-gobernador, provincial board members, no? Tagsa ka probinsya, mayor, vice mayor, kag mga city kag municipal councilors, no? Sa syudad kag sa banwa man. O mas o menos mga 80 ka adlaw or 79 ka adlaw kag magpangot ang Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon. Malawig-lawig pang tiyempo nga ti para makapaminsar kamo da, no? Kag makapanghimbis, no? Sa mga politiko nga gusto ninyo nga butohon sa panabuton nga eleksyon. 6 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 diri sa ato sa ringa para tuntunan, ano, ato labing talopang don. Pinakamadalagkuhan nga mga balita sa aton nga mga top stories of the day. Mga dalagkuhan nga mga balita lokal, dumduman yun ni ang ining diskuhan bla, no? Diri sa may atubang sang Bombo Radio nga 10 oras ang kagabihon, alas 4 sang kagahon may nagaglinuwa nga mga mga agta nano ni mga tamawo o mga minor pa iya makabanan, no? So nasaksihan gid sang team sang Bombo Radio, no? So dito rin makabanan ang ining nasambit iya nga no, nga paginawa sang mga minors. O diri sa tubang sang bumbo at iba nagahinaboy pa sang butilya ho. Da wala lang korupyo sa sunad, no? Sang Bacolod, muni gina call na naton ning attention sa Emergency Operation Center. Sang sunad sa Bacolod Police Station number 3, no? Nga daw kamo ginalitok kamo sang sining establishmento. So ano ang violasyon, no, sa dito makabanan sang sining isa ka diskuhan, no, nga ti sa pahayag sa aton sa makapulisan kay ginpalabot ta gining hepe sa police station number 3, pagi sa kay Police Captain Armelin Vargas, major ni sa Bombo yan, no, si Ma'am Armelin Vargas, no, ang hepe sa police station number 3, no. So pag-check naton sa iya, may pahayag sa diri makabaran nga ginkantuan man kuno na nila. O nagaginamo sila sa video, ginamo sila kay may naghinaboy botelya. O mga lalong na mga hubog na. O kinantuan nila ni kagabi mga alas 11 kundi ang curfew naton diya. Alas 11 sang gabi tubtob sa alas 4 sang hapon. No, sang hapon sang aga. No, alas 11 sang gabi tubtob sa alas 4 sang kagahon, no, ang aton nga curfew. So muna sa alert level 2, why kita nagbag-o sa aton nga curfew? Sabay sa alert level 2. No? So major na or captain pa si Ma'am Armelin? Captain pa lang. Okay. No? So siling diri sang hepe sa police station number 3, naging kantuan man ako nila da kagabi. No? Tapos galing kay tuod sirado na. So why na kuno tawo?
pero tigin pa dalom lagali ang roll up door na bala. Steel nga roll up door. Ambal sang bouncer sirado na kuno. Sus Mariusep. Igo galito kibon iya makabara may mga tao pa to sa sulod nga nagaininom. No kag tiguro ga dinisko kay soundproof man na mo. Maglinagabong da bumbulyan kuno ini bation sa gwa. Bation. Ti guro ginapahinay-hinay lang guro kagabi, no? Ti pwede ka man to Japon makasaot o bisan pungko advicean abi ti pungko la kamo tapos inom tapos dala kamo saot sa inyong bangko. Ti ginlitok sila gali ang mga kapulisan ta ginlitok sa siri nga management. So ano ang posibleng ikaso ni sa ilaman? Kay ang aton diri tinapat ba disiplina gid ta, na? Di ta gusto iya makabanan nga kuan bala nang may mga ginapaboran kita diri. Ti balaanon gid aryo, no? Video speaks itself. No, ngayon din may ara gid. So ti kapoy na ning aton nga mataspos disiplina, ang aton nga IUC, no? Sa panumdum lang nga iya makabanan. No, sa aton sa makabombo sa panumdum lang nga ginhatag naton hindi hamak hindi basta-basta. Ano gid ang ginadali naton, no? Sinong tag-iya sang kuani sang M-Auto Restobar ni M-Auto Discover, no? Diri sa tubang sang Bombo Radio. Kaya mo ning kastiguhon tang kuano nga tag-iya, no? Nga nagpasugot sa mga kabanan, no? Daw isa man ni ka Chinese kuno nga businessman mo, Filipino Chinese, no? Ka businessman, no? Sa diri mga kabanan sa bahin sa ato sa mga kauturan, no, diri sa may bayan sa syudad sa Bacolod ipacheck ta. Usang tagiya sa Permis sa Licensing Division, sir. Kabalo kasi ni. Kabalo ang imong kabalo ang imong mga tinawo, no, nga ti amo ni ang himo nila, no? So muni karon ang budlay bala, no, sa aton. Kay ti basing amo ni nila way man kabalo. Kay do basi kon lipong mato sa nga bangros, pero ti kon ikaw tagiya sa negosyo, no, dapat may mga ginakuan Canada, no, mayara ka na sang mga pahnumdom da nga ginahatag sa imo nga matinawo. Kay hindi basta-basta sa nidri makabanan, hindi basta-basta nga ti ikaw makuan ka lang yabla, no, daw pawala ka lang da. Sa imo sa niya makabanan nga negosyo. No, so di mo ning budlay karon, no, sabay sa ato sa mga kauturan ang ining kuan bala pabaya ta ti klaro, no, nga ti may mabulasyon. Tanan subong nga nagapasaway dapat disiplinahon tani. Ulat bla kamo kay ti dugay-dugay endemic na ni ang virus upod na ni sa pagpangabuhi. Ti gakatol gid ang buli tao. Sa kakatol gid kakalam gid ang mga TL sang mga kabataan sa mga ginikanan nga ginpabayan nila ni mga kabataan nila kag ti basi naglulumpat lang sa bintana kag ginpanglito kag ginrasunan man sila sang hindi amo, no? So ti puro bantayan yung mga kabataan nyo. Nami ginitani ko standbayan ginana sang pulis. Ako pabor ko nga standbayan na Police Captain Armelin Vargas, ma'am. Standby na da sang patrol car. Kung gabi makita ta mga standby da pero galakat man dayon. Dapat balikon nila 4 sang gagahon. Kay ako makitaan mo nga nagagalinuwa ini sila, no, isagida pang dakpon ipanglupo to sa prisuhan, no. Kay mabolitor sang korpyo, no, diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ka may impormasyon sa diri makabaran, no, sa aton man sa nga panatuntunan ang mga sugar planters naton, no, diri sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental, no, naging malipayon sa pagpabor sa korte diri sa Negros Occidental sa temporary restraining order patok sa sugar importation, no. So ti na bato kuno inisang sugar regulatory administration. Kay balo kamo ining si SRA Administrator Hermenegildo Serapica daw nagapinagusto na laning tampuhaw niya. No, kay ti ang mga grupo sa mga sugar planters sa aton kay ti sugar bowl kita di sa Pilipinas mo. No, ang mayor nga negosyo diri na punang negosyo diri ang plantasyon sang tubo kag nagaproducer kita isang kalamay.
So nag-file sang TRO kay duso ang gobyerno nga mag-import, no, sang more or less 200 metric tons, no, ga refined sugar sa idalom sang sugar order number 3, no, sang Sugar Regulatory Administration. Tinag-file diri ang grupo sang UNIFED, no, Members Association, Rural Sugar Planters Association Incorporated. Gaygipunuan man sa ilang presidente nga si Joseph Edgar Sarosa, kag sa UNIFED mo na si Mr. Lamata. No? So, nag-file din sila sa TRO. No? So, injunction with a prayer for the issuance of the TRO, no? Sa gipasaka sa United Sugar Producers Federation o kon UNIFED. Ang mando, no, sa Didimakaban sa RTC Branch 73, no, ni Executive Judge Reginald Puentevilla, no, nga ginpahayag ang grupo ni Sarosa ang napakita sang satisfaction sa korte, no, nga ang importasyon sang kalamay magatuga sang malain nga epekto sa sugar industry. No, kay hindi lang kuno ini siling yang gravity ka posibleng injury nga hindi ma-underestimate bangod 3 ka milyon ka mga Pilipino ang nagasalig sa industriya sang kalamay. May hearing pagi sa motion para sa writ of preliminary injunction ang patigunon sa February 24 sa manig update naton alas 9 sang aga. No, so ang Negros sa siling tanan number 1 nga producer, no, sang sugarcane kon sang kalamay or sugarcane producing province, no, diri sa Pilipinas. Kita nag-generate kita sa kapin sa 60% sa sugar output sang pungsod. Tigindugangan pag inasang sanggol ang panalawigan, no, sang Negros Occidental sa pagpasar sa resolusyon nga nagahinyo nga hindi pagdayunon sang SRA ang importasyon sang kapin sa 200,000 ka metric tons sang refined sugar. No, so anay SRA board member ti may kopod na karon na. No, Attorney Dino Yulo. No, sa dirba ka ba kung ano man ilang reaksyon kay naklinain nga mga grupo mo. Ti isang una ara sa SRA pero subong daw nagapanawagan sila, no, sa ang resignation ni SRA Administrator Hermenegildo Serapika. Nga daw ay man iya sang mihura dira sa Sugar Regulatory Administration. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran sa aton man sari nga pagpalagad. Base malabot naman karon ang Emergency Operation Center kay subong, no, panayon ang panayon iya makabaran ang meeting sang director sa Emergency Operation Center nga si Anay City Councilor Ang kay gusto ko gid nga i-report ining natabo diri kay inasang aga pumayo lang, no, nasaksihan sang Bombo News Team ang ining paggilinuwa, no, sang mga kabataan, no, nga daw pinagusto na lang dira iya makabanan sa level 2 kita do way pa kamo ka insindi. Yang level 2 may curfew pag kita nga ginasunod. Gusto nyo gid strictuhan ay ha. Tila taon tabi ko sino naman ang makiwi nga baba sini. Pag-report na to na iya makabanan kay ang gobyerno kuno daw na failure sa 5 million ang target iya makabanan sa bahin sang sining no, sa bahin sang ika-3 hugnat, no, sa national vaccination. Kaya may babalita mga sa luwas iya makabanan, no, ang mga utod naton dito nga mga Pilipino, no, may ara man sang no, may ara man sang bagyo dito karon iya makabanan sa UK. According kay Sir Ramil Isugon ato sa nga Bombo International Correspondent, daw 4 na kuno ang nagkalamatay. No, nga na-record iya makabanan 4 ang na-record, no, nga nagkalamatay bangod sa siring nga bagyo. Sa bulatan na karon iya makapaglabot naton dito sa mga balita sa luwasang pungsod. Samtang latest COVID-19 bulletin subong iya makabanan nga daw ang na-record diri makabanan, no, sang aton siring Department of Health o kon sang DOH di arit Japon sa double digit. Pero way natagalapaw 20, no, thanks God. No, angot sa siring iya makabanan nga no, nga outcome sang mga ginapatuman aton na panghalong diri sa bahin sang syudad sa Bacolod.
Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad. No, sa takna ng alas 7 sa gabi, diri sa aton sa ringa para tuntunan ang sa bahin sang report ya sa Pungsod, Pilipinas. No, minor record lang kita iya karon iya makabanan. No, minor record lang kita nga kapin sa 1,923 ka COVID case. Nubo nagid nga nubo iya makabanan. Kag mga update makita karon sa eleksyon nga nagahilapit nga eleksyon. Si Manila City Mayor Isko Moreno nagapapili pagka-presidente sa Pungsod Pilipinas nagalaom sang suporta ni Presidente Rodrigo Duterte kag ang PDP laban. Samtang ang grupo naman iya ni BBM dito sila iya sa Caloocan, may rally man sila kag motorcade. So hipos man sa buong grupo ni Vice President Leni Robredo kag ni running mate Vice Presidential candidate Kiko Pangilinan. Nga nagapanawagan sa sininga dapat pinahan kuno ining mga mga persona nga nagapalaptas ang mga hindi mayo nga balita. Kay damo kuno man nagaguba sa kay BP Lini. Ini blanco sa tiginabansaga na lang sa nga daw lang bala nga lutang nagalutaw kuno mga pahayag ya pero sa pagamatuod hindi na iya. Daw gina-edit lang kuno balo naman kamo subong sa sa social media. Ti sada sa nagapanawagan ang senador nga ti untatana. Ibanda ti ginakuan pa mga hambal gina-post pa kuno sa TikTok. So dapat mapinahan gid ang sinuman, Buti pa dakpan tayo na. Kung sa iba nagagamit man lang dami o kon piki nga account, sa TikTok. Pero sa pagamatuod kun pinsaron mo, iban dira nga ginapost tuod man gid mo, pero ti bilang abogado suno kay Senator Pangilinan, dapat gid nga bantayan man ini, sang itap nila abi kuno ang ang National Bureau of Investigation o kon ang NBI sa pag-imbestigar sini para malocate kung sino ining naga-post sa TikTok sa masalang impormasyon against sa kay BP Lini Robredo. Di kanya-kanya ma-discards malang si Senator Manny Pacquiao ti daw weekend hipos man. Si Senator Ping Lacson diri sa aton niya sa Bacolod ti nagalibot-libot naman ang may isa ka pick up ng galibot-libot nga may litrato ni Senator Ping Lacson kag ni ni Senator Tito Soto III. Sige mo ning mga naton pang-update kay ti subong daw arip lang ta sa honeymoon period mga botante sa pagpili paminsar gi kamo mayo kay hindi ta gusto nga nagulpihan lang bala kamo tapos nagbuto kamo kay mo ni kay nagdaog siya tapos uli minulsol manggali kamo ti buto kita santo sa ginadiktas ang aton nga konsensya. Sige, Clarex. Sige, 22 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton siringa para tuntunan. Pagabalik kita yung makabanan pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mo nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Color. Number 1. Basta Radio Bombo. Sige, pabalik na rin sa ato sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Papanagkapanagap natin rin sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Po sa ilagad Bombo Ponce Espino.
No, so ti daw nangin madilalag-on ini no sa part sa mga sugar planters no sa probinsya sa Negros Occidental bilang Sugar Bowl of the Philippines man ang ining ginapagwa no pagpabor sa TRO no gaginfile sa grupo sa mga sugar planters civil case ini for injunction with the prayer for the issuance of TRO no so diri sa Negros Occidental nagkalain madi nga mga sugar association, sugar planters association no, may UNIFED, may ara isa pagid no ng UNIFED nalipat ko sang iban pagid no, may man sang Rural Sugar Planters Association Incorporated. So ini makabanan with regards sa sining plano kag mismo na pagkit sa Sugar Order number 3 sang SRA nga ti ma-import kita sang 200,000 metric tons nga refined sugar. No, so ti ang branch 73 no sa bahin sang Regional Court sa Sagay City, Negros Occidental issue sang 20-day nga temporary restraining order o kon TRO. Dumduman yung manigad no nangin issue man no ang ining kwan bala dumduman tong high fructose corn syrup no kon HFCS no nga ti gin hold man to no sa mga kabanan kag namendalag on man to ginaway man sa Senado no mga senador to ti sa Senator Juan Miguel Subiri amuning nagapakigbato to that time no nga ti hindi na padayonon ang importation no sa high fructose corn syrup no sa iban mga bottling company nag-upod naman lang to kay ti amo na bala siling tatangkilikin ang sariling atin no kay daw insulto na karon sa aton di nga nagaprodusar kita sang kalamay tapos ma-import matagal isagwa ti mas proud kita nga may ari sa aton na lang gamiton naton as sweetener sa mga soft drinks nga ginainom naton bla. Sige. Ano sa pickline niya ang okay. Sige, no? Dali kayo mga kabanan, no? Dili sa akonton. Ang ining mga impormasyon naton iya mga kabanan, no? Diri sa aton sa iyang palatuntunan, no? So ti mayo man niya. Storyahon naton kay kuan siya, no? Ng former SRA, no? Board member, no? Sang Sugar Regulatory Administration, no? So siya ni ang isa man sa una nga ara sa bahin sang SRA, no? So isa ni sa mga bagay, sige lang. Lahat to talaga medyo busy pa, no? Ang iya sining linya, no? So 37 minutos na nakaligan sa takna kala 7. Di ba sa ato sa ringa pala tuntunan. So dugang pa diri no nga ti ang ining naugat ining taro sa civil case for injunction with prayer for the issuance no sang TRO no so nabato na kuno ini sang Sugar Regulatory Administration ang kopya sang temporary restraining order gin papanaog no sang korte sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental batok sa importasyon sang 200,000 metric tons sang refined sugar. No? So, tigin pagtuligad ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica nga duha ka korte ang nagpapanaog no? Sang sining TRO no? Ang Regional Court Branch 73 no? Sang Sagay City kag RTC sa Himamaylan City. No? So, ang hearing sa surat sa mamalagi talana ni Yamakabanan sa Febrero 24. Talana ini last kwani nang pwede ta magsala February 17, no? Ti ang sabahin naman to asang Sagay sa branch 73 February 24. So next week pa to ya, no? Ang hearing sinili dito, no? So mayo man ni at least daw ma-update bala naton ang ining mga
response, no, kag siyempre ang procedure, no, kung mga nagakalanabo, no, sa dito makabanan sa aton sining nga mga kauturan, no, diri sa Negros Occidental, particularmente ya makabanan sa bayan man sa aton sining nga mga kuan ano, mga sugar planters, no. So pero ti iba nagasiling ti Bobo Pons nano na iya kay ti daw ginam kuan man na iya ginalantaw na sa mga sugar planters ang ilang nga ginansya, no. So ti ano, hindi sila gusto nga may pilian ang tawo, no. Amo naman ang mga argumento, no, sa lidere makabanan sa bahin sa mga pumuluyo, no, ngati daw nagalikaw kuno ang mga sugar planters nga makompetensahan sila sa negosyo hambal sang klalata, no, totoo irol libuon hambal niya sa negosyo mas nami gid gani may kompetisyon, no, sang ngati mamonopoli ka man ni imo o pareho ni o sa biyahe sang bus diri sa aton sa Negros Occidental. O ang biyahe sang bus diri makabayan sa aton sa Negros Occidental, kuan isa, no, monopoliya, ti isa lang, no, mayara man iban nga mga grupo pero ti hindi man ka salot. So ti mo na ako na taon ta, no, nagaisanon lang, no, waay sang kompetensya, no, nga ginatawag. Oh. So mas manami kuno, sa diri makabanan, Tony, nagka-call kami, daw out of reach ka. No, kung may ara sang kompetensya ka may pilian ang tawo, no, di ba? Oh, kay kung wala sang kompetensya ti pero na ang mga sugar planters naton ti magakuan sa presyo, no? Kay ti SRA man naga-regulate ya sang presyo, no? Sang kalamay sa bahin sang merkado. O ti subong magsiling ka guro 50 or 55 pesos, no, kada kilo, no, ang bilis ni o sang kalamay o tagsa ka kilo, no. So ti kung magpataas ang presyo sang kalamay, no, ang tawo ti way man memo kay balo ka mo kinanglanon taman yang kalamay mo, no, manufacture ka sang soft drinks, no, magtimpla ka sang soft drinks, dapat may kalamay man ina, no? Magluto ka sang tinapay, may kalamay man. Magluto ka sang paksyo, dapat butangan man kalamay para namit ang sabor. Gabutang ka na ton. No? So lagi dyan kung kusinero ka, no, nga nagaluto ka gid, no. Kung kuan ka magluto ka man, magtimpla ka man sang kape, no? So kinanglanon mo man ang kalamay. Mag-inom ka gatas, no? Iban mag-inom taho ka butang man kalamay, no? Maghimo ka sa mga dulce, no? Cakes, tanan, no? Arin sa ton, no? Kuan ka gid, no, nang kinanglanon mong kalamay. So gusto mo gid iya makabanan, no, nga maggamit sa kalamay. So kag ang lawas ta, ga kinanglan man sang kalamay, pero dapat hinay-hinayon talang kay basi mosobrahan kita, no, ka magkala kuan kita, magkala hypo kulang, no, mag-hyper o kita sa kalamay kag magkala diabetes kita. So ti ko magkusan ang mga sugar planters, no, daw nagaman din nalagon, daw dumanta ng high fructose corn syrup, no, nga pati dito sa Senado patoy-putoy man to sa Senator Juan Miguel Zubiri, no, sa pagpagibato dito nga ti untaton man ang importasyon sang high fructose corn syrup, no, nangin man dinalag-on ti ari daw mas strike to na daw dinalag-on maning mga planters nato, no. So pero ano reaksyon si abi, no, sang anay board member dira sang SRA isa man sa mga planter diri sa Sudan sa Bacolod, Attorney Dino Yulo. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Ay nga busy mo, bumupok kagamay gabi mo sa kanami mga proklamasi. Yes, Attorney. With regards sa sining pag-issue sang TRO sa Branch 73 sa Sagay City, kag ang sabayin man sang Himamaylan, no? With regards sa sining
sugar order number 3, no, sang SRA nga ma-import kita 200,000 metric tons sang refined sugar, no. So anong paglanta mo sa ni kadalag-an ni sa part ninyo nga mga sugar planters man diri karon sa probinsya, attorney? Dako ina nga kadalagan no kag ginapangimbulahan nato ang mga grupo nga nagapasaka sang panumbungon para sa mapunggan no or issue temporary restraining order ang poultry no. So nakita na naton nga hindi na inakabot sa March 1 no nga amot tani matalana nga pitsa sa pag-abot sa mga sa mga kalamay gikan sa ibang nga pungsod no. So yung aton nang imagine kung nabot na siya sa March 1 ara pa kita sa timpo sa gagaling subong sa matudtuod gid ang aton mga small planter nga amo nang kanaman nagasugod pa lang galing subong. So dako ikatama nga kadalagan para sa industriya sa kalamay. Oho, galing kay 20 days lang ini attorney, no? Ikaw as a lawyer, pag-interpret mo sini, ang magkalanabo within 20 days? Okay no. So since temporary restraining order lang ina, good for 20 days. During the 20-day period, ma-hearing kita no. So for the request for permanent injunction. Also or tubtob nga matapos ang kaso. So I think scheduled sa February 24 kag February 28 may mga hearing no. So sa importante dra no nga ang aton nga mga sugar planter no. Pangmuyuan naton ang mga testigo naton, pangmuyuan naton ang atong mga abogado no nga tanan nga involved sa pag-siniya kaso para makasigurado naton nga makakuha kita sa permanent injunction para nga hindi magabot diri ang imported nga kalamay gikan sa ibang pungsod. Oho. Sang una, attorney, sang sa SRA ka pa, no? Siyempre, as board member, isa ka man to sa mga duso, no? Sa kinamatarong sa mga sugar planters, labi na sa aton, sa Negros Occidental, bilang sugar bowl, no? Sa pungsod Pilipinas, no? So, diri, makita na naton nga basta gani magtingob ang pwersa sa mga sugar planters, doon madinalag-on gid kamo attorney, no? Tinakita naman na nato no dito sa high fructose corn syrup naton nga issue no naghimbon tanan no na dalang issue sa Senado tubtob sa presidente. Amo man na sa liberalization no maragtaso natong historical atong aton nga lihok sa sa sugar liberalization. 22 sa 24 ka ka mga senador ang nagpirma sa to no. And then sa subong naman another pagtilaw naman sa liwat no maghimpon lang mag-inusdanay ang ining pangangkat naman no karang challenge nga gina-post naton hugot ang aton pagpati nga sa liwat man pa naton we will overcome. Oo. Sa 200 metric tons damo guro nga sinako sang kalamay ni attorney, no? Ang 200,000 metric tons is about 4 million bags. Grabe ba? Pero ang sakit sini Bombo Pons no. Hindi man ni makadto sa mga konsumidor, makadto ini sa mga dagko nga korporasyon. No, ini nga importation program gindihon para sa benepisyo sa mga tawag nato nga industrial user. No, so beverage company. No, amo na da yang ang kadtuan sini nga kwan nga tawag sini nga kalamay. So paano magbenepisyo ang konsumidor no? So diri na knock-out nilang ang aton nga mga planter pero ang aton konsumidor hindi man magbenepisyo. Oho. O tikita mo ano kadako nga insulto ini sa part ninyo, no? Of course no kamo mismo kabalo nga halip pa lang sang nagbigad nga tuig ang ginakipagbato sa planter ang panubuon ng presyo sang sang abono. Kag mapunggan tani ang presyo bisang masyado makataas ang presyo sa crudo subong no. Pero sana siling mo na adding insult to injury. No, ang sabat among isa ka importation program. Basi lusot bala ni nila attorney. Kay kundi ang high fructose corn syrup kay dumuli magsulo diri. Basi lusot nila ini kay diri silang paagi sa importation kay ti direkta madapon sa madlagko nga mabatling company ni gali. Patay na to yan no. Patay na to ang high fructose because di naga sang prenyo no sa tungod man sa tungod man sa pangabudlay sa kadaman naton nga mga mga stakeholders na to mas taas yang buwis no correct ka mas taas yang buwis sa
tawag naton sa kwan sa high fructose corn syrup. So correct, ari sila di subong gwapo nga observation ng imo Bombopons, no. Diri naman sila subong mulya sa refined sugar. Okay, sige. Anyway, anong ma-expect ninyo sa sini nga mga hearings? Kaya think daw sa Himamaylan daw nakasugod na to hearing last Thursday. May summary, no? Summary in nature, no? Oo. For the issuance ng extension, no? So sa subong ang sitwasyon naton duha na ka 20 days ang in effect right now, no, sa Sagay kaga diri man sa diri man sa Himamaylan. So ano nga to gina-expectar, no, sa subong na kita personal nagabulig kita sa sa pagpreparar sa aton nga mga testigo, no. Iti mo full blown hearing sa pagtapos ini. So ginaano nato, no, ginabuligan nato ng aton mga prospective nga mga testigo para mapagpreparar naton kay sigurado, no, inang depensahan man isang SRA ilang lihok sa pagpasulod. Gani, no, kay kay Balocan Negros, andi ano pa gani nga province ning nagaproduce man sa kalamay dagi sa Pilipinas, attorney? Liwat nagakating off. Ang isa pa ka probinsya gani nga produce ang kalamay sa Pilipinas, luwas sa Negros, may harap pa, no? Ang nagaprodukto sa kalamay, no, aside of course sa Negros Occidental, no, ang Negros Oriental, ang probinsya sa Bukidnon, no, amo nang second biggest producer naton, ang isla sa Panay, and then of course ang probinsya sa Batangas, may arap kanahin sa probinsya sa Leyte, no. So amo nang mga major sugar producing areas naton. Okay. So para sa inyo paglantaw niya beno bastante magkitaihan sa produksyon sang kalamay dire kay basta mo man ginantaw sa SRA bala nga ma-import kita 200,000 metric tons equivalent to 4 million bags kay kulang kita sa produksyon. Anong pag-assess mo? Assuming for the sake of argument na makulang iba, no. Dapat ang importation program should be done after the milling season, no. Hindi hindi while ang milling season nagapadayo, no. Kung Bombopons, we are at the midst of the peak of the milling season, no. Sa nasiling na nakon, ara pa kita sa babaw sa sa peak of the mountain. Grabing bulyon subos ang galingay. So how can you determine if there is a shortage other than a theoretical computation? Pero ang masakit na sa theoretical computation mo lang, mapirdi na dang aton nga mga sugar planter kay nagasarurot ng presyo about 200 pesos. So ang simple lang ang atong panindugan, pananglitan. Liwaton akon pananglitan. In the event nga may kulang gidman, then dapat sabto na aton. O hindi pwede nga ang importation program should be done sa nagagaling pang aton ng mga sugar producers. Okay. So meaning, kung kita lang diri sa pungsod Pilipinas, sa consumption, attorney, sang kalamay, short kita. Okay. Ang national consumption natin is about 2.4 million, no? Amo nang estimate, no? Bags. May mga tuig man nga ginabot, may mga tuig man nga wala, no? So it's sugarcane is an agricultural commodity. In short, no, you do not know what the production at the time nga nagagaling ka. So we can only determine after nga matapos na. So ang susubong niya ang ginbasihan lang is just a theoretical computation. Okay, sige. So subong pila ang presyo sang kalamay per sack? Okay, no. So subong, no, ang kalamay naton range from about 1,800 to about 1,900, no. Ang sang antes ang pagpagawa sa importation program, nagdabot na kita sa 2,100, no. Dira sa norte nga presyo, no. 2,100 plus, no. In short, sang paghalin sang may kutso-kutso na nga may importation program, tubod na gid nga may actual na na-approve ang sugar order, ang iban nga sentral nagpanaog sa may a high of 243 pesos, no? Ang kanamaan nagpanaog by about 180 pesos. Okay. Sige. So sa issue abisang hoarding, wala mabi kita may gina-hoard diri karon nga kalamay, nga muning rason ko nga gina-short kita sang supply. Okay, no, may mga aligasyon sila na nagtaas ang retail prices sa Manila, no. On the pretext nga supposedly because of Typhoon Odette. So
ang naapektuhan balang area lang sa Typhoon Odette, Bumbupong, was only the 5th and the 6th district of the province of Negros Occidental and ang northern parts sang Negros Oriental, no. So in short, naapektuhan lang ang 4 ka sentral, no. Pero since ari kita di sa ground, ang impormasyon naton was that ang 3 na iyan sa 4 were already functioning 3 or 4 days after Odette. Isagid lang to medyo damo-damo ang damage. So ang aligasyon nga Odette at 4 na is ng Pilipinas, no. So I do not think that is a valid reason. No, ang balido gid nga rason kag ang tutuo gid nga rason binakomodar nila ang request ng mga dagko nga damwala nga mga multinational corporation. Kaya mo na isa sa mga bagapatay, no, sang produksyon sang kalamay diri sa Pilipinas, ang importation. No, ang import program should be a tool for us, no, to make sure that ang presyo will not run away. No, so admitted na yan. Ang importante lang, it should be well thought of, well managed, and calibrated. Okay. Hindi taman na galing siling mahambal nga ti, dapat mayog kung may kompetisyon, kaya ti sa nasiling mo na, ang import nga iniya sang kalamay, ang pag-import sang kalamay, hindi niya rekta sa puluyo mo. Kasi yung tani sa punto, bala nga may pilian ang tao, okay lang na nga mag-import kita. But siling mo, di na nga madiritso gali sa dagko ng mga kumpanya ni. That is correct, no? Pero sa ginahambal mo bala nga may kompetisyon, no? Okay. Philippine Sugar can never compete. Duwaton ko na, Philippine Sugar can never compete with Thailand Sugar, no? Ang unang main source na ito ng import. Hindi kita sa subong natin niyon, hindi kita maka-level up sa Thailand, no? Okay. In like manner, maybe 50 years ago, ang Thailand nga sugar can never compete with Philippine sugar. So, kay advance kita yung masyado sa mga 1960s to 70s sa kalamay. Sa subong magnagbaliskad ng paya, masyado naka-advance ang sugar industry sa Thailand. No? Masyado well subsidized, no? Government support is massive para sa industriya sang kalamay sa Thailand. So it is unfair for our Filipino planters who do not enjoy government support na i-match na sila sa mga Thai partners. Okay. Sige, anyway, so hibaloon naton outcome ti ang 20 days malaps ni guro by tunga guro sang March attorney, no? March 15 man. Mga first week of March. No? So dira, so bantayan ta, no? So anyway, kabay pa nga manilag o madring aton mga sugar planters kamo, no? Diri sa Negros Occidental regards sa sing inyo man nga hangyo. Lastly mensahe mo attorney sa mga kaupod mo man nga mga sugar planters diri sa probinsya. Una gid bumupos padamo nga salamat sa tinion ginatag nimo, no? Sa aton nga mga ang kadalagan sa industriya sang industriya sang kalamay kadalagan sa probinsya sang Negros Occidental. Wala man nagilatiyog diri sa aton ekonomiya, no, kay ang mayor man naton nga palangitan-an diri sa atong probinsya amo ang industriya sang kalamay. So updino kami, no, sa atong pumuluyo, updino kami sa atong paglakaton nga mapasigurado nga mapungganin naton ang ining importation program. Madamo nga salamat nagmaayong gabi tanan. Okay, salamat gid, no? Former SRA board member Attorney Dino Yulo sa mga planter diri Makabanan, ano? Nga may mga asosasyon man diri sa probinsya sa Negros Occidental. So, timo na isa sa mga patay kuno sa industriya sang kalamay ang gining importation kay ti sila niya hindi man gali kuno magkadto gid sa mga kumuntao. Hindi bla nga na magamit gid sang i-import nga kalamay bla, no? Diri sa naton sa import sang pungsod Pilipinas nga napagkit sa bahin sang sugar order number 3. No, 200,000 metric tons, so equivalent na sa kwan gali, no, 4 million bags kada mo ba. So when we say nga common tao, nga ti makita mo nagapangapi sa Central Market, sa Burgos, sa Villamonte, bisan diin lang sa Bata, sa Barangay 31. No, kada gagamit gid blas ang kalamay, so hindi kita niya makapulos gali ang kita nga makumon tao.
O kay dito niya pangkadto sa mga dagko mabatling company, no? Kay ti matsagan ko daw lusot man ni gani, no? Sang SRA. No irason na lang ya bala, no? Kay ti natunaw na tong HFCS to. Pero dumati ko kuno may nagapalasik Japon sang smuggled nga mga HFCS kon na high fructose corn syrup. Ginapang inom tadi nga mga kuan bla, no? Nga mga soft drinks ni. Hindi na natural nga kalamay diri sa aton ang ingredient niya. Ang iyang sweetener kundi HFCS man. Tokibon tanak bala. No? So ti ano mo na kay ti customs ilaman. Lusot man na Japon da, no? Sang kamando malang na. Siling ko gani sa SRA may money. Na may mga hindi amo nga nagakatabo dira sa Sugar Regulatory Administration. O kuno SRA dapat ibutang tagid na iyang kwan, o ibutang tagid na iyang administrator na blang may kwan mabla may pagpalangga man sa mga sugar planters naton. Ti ginakulang gali kita iya sang kwan ho, sang kalamay man. Ti anon mo na kay ang tubo monocrop lang na. When we say monocrop, in a year, kay isa ka lang mag-produce na. Ti tag 11 na kabulan, tag 9 kabulan, pulo 11 do dira lapit sak tuig. No, monocrop, no, ang tubo. So that's why iba niya gani tinaga kuan na lang gani, no, diversified farming, no, nablang nga tiga tanom sa tubo, mga upland na tapos tanom sila da umay sa upland, no? Ti within 3 months ya, 90 days, 85 days, 80 days, no? When nasubong 120 days yung humay, no? Palay. Pinakadamo sa 85 days, 80 days, no? Maka-harvest ka na. Tiga kuan sila, no? Diversified farming sila. No? Tanom sa tubo, tanom humay within 3 months, no? Ang humay, ma-harvest mo na. Ang tubo ya 3 bulan, taman paknubo. No? So kay tidlagan sa 7 to 11 months. Ang tubo ate sa mag-harvest, so, subong ti milling season man subong. Ba't hindi maka-trespasser, no? So sa mga planters, no, kay ti mo nang nasiling nila tangkilikin ang sariling atin. No, so dapat gid nga i-kuan taman patronize taman no ang aton nga ginaprodukto dire. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time impunto las 8. No, tag na sa gabi sa ato sa nga pagpalagad sa aton man sa nga palatuntunan. Uliton tatobe, no, Bobo Anton sa Ukraine. Ukraine. I'm sorry. Sa UK. No, kay may bagyo dito sa UK, no? So ma-update kita to kay Sir Ramil Isugon ang aton sa ring Bombo International Correspondent, no, from United Kingdom. Actually sa kuan gini sa part man sang UK but London, England. Si Sir Ramil Isugon. No, so parang ati makuan man naton. Grabing hangin mo, no? May mga kuan bla kita dio, may mga videos kita iya makabanan, no, nga nakuha, no, sa bahin sang bagyo sa UK, galakat ang mga tawo sa dalan nagakuan mo, no, daw mapalid kaya mo, no, ano ka baskog ang bagyo to man. So bagyo la tali na labayan sa bagyo, no, mga 2 lang kabulan, no, preban way pa naka-recover, no, kanang kalaguba man ila balay totally damaged man ang ila si tagsa ka mga puloy-an, no. So sa UK, no? Bisan pa nga ti pilang ila to yang kwanto nga klima to kanamo, no? May winter, may summer, may rainy season, no? May sa Japan na may autumn yan, no? Maritag burulak sa mga kakahuyan dito, no? So hibaloan naton ini, no? Sa dito makabanan ang update, no, sa kay Bombo International Correspondent Sir Ramil Isugon. So ini isa sa mga kuan naton, ano, pag-checkar sa aton nga mga Filipino OFWs rektamente dito sa may bahin sang UK. No, kay ko natawan naton subong because of technology ta kapos lang, no. Bisa dito kaya sa pinakalayo gid nga pungsod
Bisan sa Mars ka, sa Pluto ka, basta may signal lang sang internet to, way sa problema, malabot ka rin, no? O, bisan diin ka lang lugar, o, diri sa bahin sa kalibutan. O, ti sige, no? So, okay na sa ton, i-forward ko, dibe? No? Para nga maka-set up to si Bombo International Correspondent Ramil isugod. Sa initial na ton diri, no? Nga impormasyon, o karabaton sa iya, kita Aryo, maghugpa ang eroplano, doon hindi ka hugpa mo, no? Sa airport, daw hindi ka hugpa, Baguio Eunice, amo ni siya, no? Ang video dito, Aryo, una to ang eroplano, no? Hindi ka hugpa, dayon, budayan sa mahugpa sa airport, dayon ang kahoy, nakita nyo man no? Ang kahoy, sa may bahin sang, isa ka part dito, no, nang natumba man, no, grabe, bisan ano ka kwansang kahoy, no, ano ka bakod, no, sang kahoy, kwan Japo, no, nang tumba Japo, no. So may mga tao man to nga nagatalabok, no, so kwan do hindi ka nakat kay bagod man sang kabaskugon, no, sang hangin dito sa bahay niya sang UK. Sige 5 minutos sa nakaligad sa tak ng kalas 8 sa gabi diri sa aton siring para tuntunan. Di ba sa aton nga pagpalagad. Tagtanay dugang guro bumanton, no, nga mapanumdom, balikan tala na kung makaina si Bombo International Correspondent Ramil Isugon sa aton nga Zoom interview. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sinubala ang hindi maganahang magkaon sang talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-balo
wala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin Bacolod. Basta Radio Bombo. Balik na rin sa atong saring nga pagpalaga. 16 minutos sa rekaligad sa taknag alas 8 sa gabi. Daw alang-alang si Bombo International Correspondent, no? Ramil Sugod. Sige lang nga. Ako rin ko naman agaw pa bawasan na to na. No? So, check na si Bombo yan ni Silmenardo. Doon duman yung ining obserbasyon sa Bombo Radio diyo sa isa ka diskuhan, no? Gaginacheck ta pa kung sinong tag-iyasin kay kastiguhon tamiyan ayad ni, no? Ngati daw ay daw ay labot, no? So tiambot ko sinong man nag-in-charge sa manager man da, no? Nga gipasugtan nila ngati sa tion sang pag curfew alas 11. Wa sila ga panirada, no? Ginasirahan man tuod nila. Ami blang panira nang ginapapauli blang mga customer, no? Tiga may gamay pa na daan nga lugar, no? Tiga ginutok pa kamo daw nagahimo naman kamo sang kwan sang bagay nga linuton nato naman ang virus inyo. Ila in pa iban minor pati sa kung vaccinated kamo. So ti palabot naman sa aton nga EOC no, diri makabanan sa aton sa ring nga makautonan. Sekta si Bombo yan ni Selminardo sa pekalinya angot sa report ko an reaksyon ang EPS sa Station 3 kung nakabalo ni sila, kagin-check nila rin kung sirado gin mga establishment rin sa ilang area of responsibility. No? Bombolyan, sa report, please come in. Yes, Pons. Sumugod ini isang February 16 no hasta sa Pebrero 28 sinisang 2022 pinapaitalom kita sa alert level number 2 which is ini ang curfew hours is still implemented yapon diri sa may syudad sang Bacolod. So kagina pa mo Pons na timingan kisang isa naton kaupod sini nga madamo ang naggilinuha halin dira no sa may spesimente sa MO2 ice dira sa atubang gid sa atong istasyon no. Kagang lain pa na pa mo Pons kiti nagpinadayaw pa ini sila yan nagnilang pusanay pa ni sa mga botelya dira isa ka ilim nun. Nagpinasikat pagali. Yes, correct Bambopon. So
sikyan ni naton sa may police station 3 susmente kay Police Captain Armelin Vargas kung nabisitahan nila nilang area. Kagabi ba mo pansin kaduan nila sa nga police station 3 gintan-aw nila so nakapatay ang suga, naka-roll down niya ang mga roll up bambo po sigin pamangkot ang bouncer kung sirado na. So ang sabat ni is sirado na. So sa nila kagabi ba mo pansin nakakuha ako sa information nga kagabi kinpahinayan ini ang sound system sang MO2 ginapatay ang suga kag naka-roll down gin man hatuod abamupon. So sa bakit sang bouncer nga nagbinutig sa kapulisan sinino siniya bamupon gina-assured ni sang kapulisan nga makalabot ni sa POC. Sino gigatuan sang pulis? Bamupon ang dira gid ang mga ilimnan dira o mga ang disco bar. sinong ginistorya nila? Manager gid? Sikyo? Ang bouncer, Bambopon. Bouncer? Yes. Tinagbinutig manggali si bouncer? Yes, correct ka, Bambopon. No, kay namangkot sila kung nakasirado na. Kay dapat amon na oras sa Bambopon sa curfew hours is sirado naman gid. So sa nga pagkakadto dito nila, kay nakapatay na hinay ang sound. So hindi man nagida masyado bation na Bambopon. Kay napahinaya na mo. Pero kung kaagahon na Bambopon, makabugtaw ako dira kay mabatian ko gidara sa may halin gidara sa ilimnan pakadto sa station ganila gabong paneba mo pons tagalas 2 alas 3 sang kaagahon natay amo nakaginahaba mo pons nga ginbalikan nila kagabi na mga alas 11 kay mag alas 3 kung kakisa matimingan kung man ba mo pons ang kapulisan naga-checker man dagan kay timing kagabi Biyernes nga adlaw which is night out gini sa mga pamatan-on. Kaga madamo sa mga minor de edad nga naganilagaw man which is hindi gid sila dapat pwede biskan fully vaccinated dapat sila kay ini ang curfew hours may exemption niya kung nagaobra ka lang pero kung sa bahin sila nga mag night out kaya bawal pag iniyabang mo kon sa pag-checker man sini ang mahimo diri sa kapulisan is magsaway sini sa liquor ban nga ginapatuman pangawala man adiri man do gid ang LGU nga pangdakpon o kon i-raid man dira ang man nga masapuan o kana makitaan nga abri pa nga mga nga mga ilimnan. So kung makita nila ni nga may ganilagaw pag ginasaway gid ini nila pamupad ilabi na gid ang mga minor de edad galing kay kagabi na tabuan nga nakahalin na gid o kaga nakapatrol man kaga sang kaagahon na nga damo-damo na gid Ti sa pagbinutig parang daan sang bouncer may legalidad na sila plus na ang management nga ini, base may posibilidad pa nga masarado ng ilang negosyo kuan ang lisensya nila, maribok? Yes, correct. Or base way pa ni Karinyo, guro sang lisensya ni nila So, pila naman na sila pahanumduman na humalin sa pagpungko pa sa nga December na ni Police Captain Armelin dira sa may police station trigin kadtuan na sila kagagin pang saway na bamupos nga kung curfew hours na so stop gidapat ang sina nga mga so dira ta makita ang bumulyan ang mga kapulisan tayaway nagapabaya sa ilang obligasyon Yes. So gina-check na nila kag ginahambala na nila da ang mga ang management sang sining diskuhan. Correct. Bambupon kaga sa bahin man sa mga ginikanan sa mga pamatan-on bala nga ini ang pamatan-on sila kay Police Captain Vargas nga hindi pa ni sila ka desisyon gid ilabi sa mga minors ang ilagi nga kaugalingon nga desisyon na bambupon so kinanglan pag ini ang gabayan sa mga ginikanan hindi pagpasugtan nga kaagahon natong ang gabi ara pa sa salwa so sila gini dapat makontrol man sang ila mga kabataan o kun magsaway bambupon city ang aton kapulisano gatsikyan nagasaway malang ini sila kaga amo na dapat gid magsunod sa pagasulundan subong kay siyang kausa bala bambupon nga dapat hindi magdamo ini ang kaso sa COVID-19 hindi lamang ini sa mga frontliners ang masaway mga kapulisan importante man na magkooperar ini ang pumuluyo diri sa may syudad sang Bacolod Bambupon. Yes, sa Bambupon sa dugang detalye kagapahayag pamatian bala naton si Police Captain Armelin Vargas. Ang amon na area of responsibility is really taken care of. Ang gina-aligar nga nakitaan kagina sang aga nga may gahinapon yung mga putilya. Specifically, sino nagaling sila sa M2 sa tubangan isang Bombo Radio sila naginabuyanay. Sa 11 o'clock, nagkagto kami sila sa may lugar. Mon ang operation sang ilada nga resto bar. Yes, ma'am. So, ang ilang pertahan, ang ilang mga roll
ang pekahan na naka-roll down na ang roll down na naka-down na, kaya na ang suga. So, in-assume namon, nasarado na sila. So, naghalin kami sa lugar. So, every night mismo, or ang akong deputy, ginakatuan, ginadaang lugar, because previously, may mga history, naging manada nga may mga operate sila beyond for 2 hours. Yes, ginakatuan, ginada diligently, ugaling, ang inibang concern sang mga pariglas sila, hindi nila concern sang pulis. Dapat maintindihan man sang mga pumuluyo diri sa Bacolod, kung pulis lang ang saligan sa pag-fight against the COVID, pag-implement sila. The police can only do so much because bigla kami kadamuha, kasi lagi ka lugar ang amon pwede bantayan. Nang mag-cooperate sila, kag mag-submit man sa mga layi nga ginaset sang aton nga LGU, especially sa AOC. Rest assured na ang ina nga kaso makalabot gid ubrahan namon nila report sa AOC nga inspired kali sa amon pagkadto sa ilak dira nga sarado ang ilang roll down naga-continue gali sila operate report para malabot sa AOC kag ma-actionan man nila kung ano ang nga ma-action sa sila ang request. For kami checkpoint or after sa checkpoint namon basta mag-11, nagalibot na kami sa ginakagtuanan namon ang MO2, ang sa tabok na dira may ara pag nag-Japanese restaurant, tadaguro or bar, nagtuanan na namon, nakagtuan namon ang diri sa mga along Lacson. Usually, ang mga establishment sa amon nga oras, kasirado, nagid man akay maglabay kami, close na sila. So, little did we know nga ga-operate, kasi in spite na sarado, ang ilang roll-up, roll-down na, sarado. Nakasang previously sinada before gitma December, before pag after ko na nakapungko diri sa station 3. Pag-visit ko na dira, hambal nila close na sila. Pero gaandar pa ilang mga TV, kadang aircon sa sulod, ginmuno ko na lately niya, kada visit namon, dapat tayo nagadyasin dulong na ang ilang mga suka, ang ilang road up, roll down, naka-down na sa. So, kina-assume na namon na close na kay sumakoton man namon ng ila bouncer, close na sila. Wala kami kabalo, nga ga-open, ga-operate po na sila gali sa mo sila nga oras. So, ang nga concern, actionan gid namon, kag ipalabot gid sa mga concerned agency para nga tagan man sila plina. Ang iya sang LGU nga stand abi sa liquor ban. Ang ara man lang bala kami sa saway. Yes, ma'am. Kami wala man sang sanction na attached sa ilang liquor ban. So, ang amon maobra lang dito sa saway. So, ang obrahan lang namon report, ang ginahimo na sang mga commanders sila sa Station 3, din sa Bidlog nga Bacolod. Ang ginaobra namon kung may masawayan kami nga mga establishment, ginaobrahan namon report pakadto sa amon operation sa BCPO. Ang BCPO naman gaobra report pakadto sa AOC. Actually, kami checkpoint kami usually may mga checkpoint kami nga 12 to 2, 3 to 5, yes, 9 to 11. So, siya nga mga oras, nagka-encompass na siya bala sa oras for a few hours. So, whenever may mga masukan kami ng mga minors, pinapapuli, ginanamon, kasi una, ginakuan na ngalan, kag mangkot ang mga personal circumstances. Yung kung nagtip lang man sila, ginapapuli na dahil namon, kaya parang ginasaka-ubra-lagaw. Makalma na sila, dailang kay mataymingan, gina sila, alaan mo, hindi man sa tanan nga tion, maka-get away sila sa mga rules and regulations na gina-set forth sa aton nga local government units. Assured na ang inyo nga information nga ginpalabot sa amon, hindi na siya sa mga bungol nga dalunggan, aksyonan ginanamon. Ako lang hinyo, ang inibilang aton nga kausa nga pagbato against sa COVID-19, hindi lang siya iya sa mga frontliners, iya sa local government unit, iya sa kapulisan, kundi effort ni tanan ang panawagan sa mga parents nga ang ila kabataan gagwa minors gagluwa sa ila balay sila mismo magsikya sa ila kabataan kay natawag nga minors hindi pa na sila legally may kapasidad lang ang mag-decide para sa ila kaugalingon dapat sa
ila pa ni Malay pa lang yan, sabtungunan na sila, hindi napagulat to, nasawayon pa sila sang tanod, sang other law enforcement agencies, o sang kapulisan, say, na obligasyon na sang ginikanan. So, nang bululigan, taakay ang successful sa nga pagigbato sang sininga krisis, hindi man lang ni makabenepisyo ang gobyerno, kundi sa pangkabilugan, gid. Bumulyan? Yes, amo to Bombo Fon sa pahayag di Police Captain Vargas. So, diri na lang sa bahin gid sang ginikanan Bombo Fon sila binat sa mga ginikanan sang minors nga giyaan na gid ini ang mga kabataan. Okay, lang ti kanong tani kay balo ko mo may impormasyon man tagi nakuha mo mulyan. Nga gakadto da gilinom ang pagbukas kuno na sang mga ilimno na padali tigo sa may mga buka nga botilya blaga sululod sa gamex sa ilimnon. Sa tubig, no? Matulon mo pa, tigno ka delikado, magali, no? Para kita Bombo Fon, kaya hindi mo nalipod sa aton, dapat kaaga niyang sulod sa ilimnan Bombo Fon na may 20 lang guro kabilog nga mga buka, nga mga botilya, dira, no? So, delikado, gid. Karon panilagan ta naman no? Kay, I'm sure, Sabado subong, ga Saturday night naman sila. No, sa Saturday night, kato karon garo Bombo Fon. So, panilagan ta na Bombo Fon karon dito ang area dira na sa nga nasambit ni nga ilimnan. Pangot las 11 kung sarado, hindi nga sarado ang roll up door, may tawo sulod nga nagainom, hindi na iyang sarado. Yes, so front lang nga gid sarado, no? Pero sa sulod operate gid sa Bombo Fon. Sige, report ni si Jose anyway. Sige lang, at least may mga video na kita dire nga nagapakita nga nagbayular gining establishmento ni ang diskuhan nga ini. Yes, sa Bombo Fon. So ato na checkeron pagida Bombo Fon kaga ini ang tag-iya man so dapat tan-awon niya manada subong ara para kita sa alert level so kaginabawal gid ni ang mga ilimnan. Sige. Bombo Fon tabayad to ang balita nga gikan sa patrol para sa pagpangalagad sa zona libre ini si Bomboliani Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat sa kay Bomboliani Minardo. Sa nagapamangkot ko sa din ini sa Imoto Ice. No, sa tubang sang Bombo Radio Bacolod. Building plan namon di ang broadcast center namon di sa Mandalagan. Dito rin pa sila nag-akuan, no? Balaan nila nga may media di, diri pa sila nagpakita-kita. Di alangan piyungan ta na. No, kay kita nagaserbi bilang watchdog, no? Sang mga pumuluyo. So ang saliwat, address na to tag-iya sa sining imoto, gwa sini mo gini siya mo. No, kada ko dako ning violasyon, no? Ina ATF rules ini. Hindi niya sa lokal, no, naton, bata may ginasundan kita ya, no, kaya na ATF rules. No, at ini executive order lang ini, gagin pagwa ni Mayor Bing Nardigang, ang dapat ang curfew naton, ara sugod alas 11 sang gabi, tubtub alas 4 sang kagahon. Ini mga sungayan, no, nga tag-iyan no, kagbatinggilan, plus pa sinada, no, ang mga nagamani sa manager, no, ti mayo ni boloon ta kilalahon ta ni kung sino ning bouncer ni no nga nagbinutig sa pulis. Ti ini documented ara may interview kita no kaging kadtuan sang pulis kagabi gin-check kung sarado na ginapasugtan man kamo subong. Wala man kamo gina dumilian mag-inom ya gani alas 12 hasta alas 10 sa gabi. Di dapat hasta alas 10 ti wala napaw no bisa alas 2 alas 3 kagahon. Ang iban niya, kita yung ginuragok, no? Pero sila no? Nagalalagpok ang puwak nila sang lamok sang kwan, sang ilimnon. Kamayo deposit nga mga tao ni. Kung magpinasaway kamo dito kamo sa Mars. Kadto kamo to sa Mars, saka mo sa bulan to, no? Dito mo saway. Hindi nga magsagay kamo pang dalahig dire, no? So, ibaloan ta pa ni kami isa pagidi ka Kalanaan, abot subong open na 24 hours kuan sa Kalanaan, no? Magluwa sa mga fast food chain. Bagay ti ini mga Kalanaan niya, okay man ni kay ti kinang nanon sang tawo na. Ti naglain pagiga pinasikat sila. Pagwa nila to halin sa limnan, no? Nga mga lulong na naglalaba ng sungay nila pero sa paglaba sa sungay sa tag-iya, sa diskuhan, no? Nga daw ay lang lakas kapit mo o sinong connect mo sa City Hall? Si Mayor, si Vice Mayor. Lakas ka to kay Mayor, lakas ka kay Mayor pero tiba si
Ano kalakas mo kung nag-violate kay mo yan, di man na makatapal sa imo? O, nano gagasto ka milyones sa mga politiko? Nga daw, hari ka mo nga magpalawig sang inyong kwandira, no? Nga ilimnan. Kag diskuhan. No? So, dira magmusagad ka sulod sang muna nga diskuhan nga. Sos, bisan CR ganin nila din, di sila ka limpyo sang CR nila da nga. Nagabilinaho lang. Oh, no? Galinapta lang maihi ko na, no? CR sa babae kang laki, do, isa lang. Oh, tapos, way maintenance sa ginuto. Amo ni nga sa kadelikado pasubong. Ini mga minors, di mga ginikanan nila, di indiri. Oh, di na mga ginikanan, las di. Oh, nga ginapagustuhan nila, no, gwa ila mga kabataan ko ako ni mga ginikanan, lagtilaw ni sila kasigo militar mo. No? So, panghanusan mo ni guro sa mabinial siguro, nga kahoy guro. No? Ang taong ko, magkalalupog ay. O, manabla, no, mga kabataan, subong budlay masawayon. O, balo-balibad, may group study lang ko, no? Muna, pero ang ending likad to nila. No? Mag-group study ka, naka-pencil case ka. O, naka-makeup ka, naka-kunano ka. Ti, ano ginang group study, kantuan nyo to? Manabla nga, ti, talo na mabalo-balibad. So, panawagan kita na sa maginikanan. Ang mga kabataan, tayo ng mga minor pa na, o, kasali ka mo vaccinated na ka mo? No? Gahalong ganit nga booster shots na ta. Kita mismo nakabato na kay booster. O, panawagan EOC, no? Director M. Ang ba, Ma'am Ari naman. Nagpinasaway naman sila. Check ta gining tag-iya. O, kung sino ni kay para matagan tagin sa nagakaigo yung eleksyon. No? So, hindi sila nagsikat kamo diri, nagsikat kamo dis kabalaskugan nyo, kag sa kaginago nyo. No? Kay kamo mismo otro man kasalawayon ang management. No? So, nga agi pasugtan. Kaya kuhay man labot tag-iya kuhay man kabalo. O, sinusokton ta. O, pero sa Japon, kaman responsibility man na Japon, dapat gina-check yan naman negosyo. Dapat siling alas 11, dapat last 10 na doon muda. No, pinanghimo sa kunano, pululi man. Kaya may empleyado, mga kamo nga mapahuway man. Di papulawon nyo man ang empleyado nyo, tapos sulan nyo lang gani. O, may pormasyon may nabaton nga, sulan nyo lang gani isang sos porsyento man. Ano kadabo ang iyang mapagwa nga ilimnon kuno da mo manang porsyento baton ti way kamo ginadlaw suldo kuno da. Ano ka matuod na? O kami may pormasyon ta din na baton pero verify ta pa na. Ini subject for verification, no? May impormasyon na nila po. Sige na supot ta lang na. Kaya doon tumanyo matuligan may tabor may binakol man na sang baseball bat. Pagwa iya sang mga kabataan da sa ilimnan sa diskuhan, sus nagaisog mo. Lingko pagsulod daw haluson mo gani istorya nga pamusi-musi la sa mata niya pero makatungging gani 10 litros sus ara imo nga nagagwa gyud matutuod nga kolor mo. Oh, di ba? Oh, so nigad may ginbakol na daw sang baseball bat, no? Nga daw nagpanginwala man tong kwanda management. Kung lang taon ta may salabton sila da. No? Kaya di basta-basta kay pinagusto nga service ang ilim nun. Sige, pasugpunan ta ni maybe buwas, ano? Ang ining mga impormasyon makuhaan tagi reaksyon ang Emergency Operation Center. Para sa ako ni namin isiraduhon ning negosyo ni. 37 minutos sa kaligan sa na alas 8 sa gabi diri sa aton nga pagparagad alang-alang na. Ang ato sa ring tiyempo si Bombo International Correspondent Ramil Isugon karon na ng Guruboton, no? Kay sa Bombo Hanay sa gabi pwede ta ni pasalot karon na. No? Si Bombo International Correspondent Ramil Isugon kay brigad sa Baguio Eunice dito sa bahin sang UK. Alala na tiyempo naton standby na sa Santos ng Rosario or Antisena, no? May sponsor black time pa kita. Kag ang Bombo Hanay sa gabi karon kag Santos ng Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!